Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Kapin 50,000 ka mga kabataan sa syudad ang target nga mabakunahan kontra polio kag measles rubella. Isa ang polio sa makabig traidor nga sakit. Makahalalit man ang sakit nga measles sa kabataan. Ang syudad sang Iloilo naga-target sang kapin 50,000 ka mga kabataan nga mabakunahan sang vaccine kontra sa polio kag measles rubella. Para ini sa mga nagaedad 5 ka tuig pa idalom. Ini ang pauna nga aksyon sang city government agud mabatuan ang mga makalalaton nga balatian samtang temprano pa. Ginpahayag ni Dr. Maria Jennifer Anseno, National Immunization Program Manager sang Iloilo City Health Office, importante nga makabaton sang dekalidad nga vaccine ang mga bata agud malikawan ang ini nga mga sakit. So ang purpose ng pag-procure, well actually, ang procurement is from the Department of Health. So kita niya sa side natin sa Iloilo City Health Office as implementors, ang aton gina-offer are the services sa aton yung mga health workers. So kita ang nagapanaog sa mga barangay para magpangbakuna sa mga kabataan. So ang purpose of which is para sa sa supplementary immunization on MROPV o yatawag na ito nga M for measles, R for rubella or your German measles o sa aton layman's term makaiha kag ang oral polio vaccine or your OPV. So ang atong target age group are 9 to 59 months old. Sila ang paghahatagan sa measles kag German measles or your MR. And ang 0 to 59 months old, sila ang paghahatagan sa oral polio vaccine. Ano mga benefits kung matagaan ta ini nga mga kabataan? Of course, para maproteksyonan sila against sa ginatawag natin nga vaccine preventable diseases. So mapunggan ini nga mga balatian paagi sa pagbakuna tulad sang ini MR naton, measles, German measles, kag oral polio against its complications sa ini nga masakit. Naghatag man sang mensahe si Dr. Anseno sa mga ginikanan nga babakunahan gid ang ilang mga kabataan. So si Mayor gasuporta gid sa ini nga activity naton sa MROPV sa iya mensahe nga gihatag naton, gihatag niya sa pamuluyo sa mga tao. Well, full supportive ini si Mayor. So ang ako lang sa mga ginikanan, kung tungod pa lang naton ang aton mga kabataan, mabakunahan naton ang mga nagaedad nga 9 to 59 months old para sa measles kag German measles, 0 to 59 months old para sa oral polio. So bisan kumpleto na ang ila bakuna nga ginhatag sang lapsag pa sila, dapat gid nga matagaan sila liwat para sa duga nga protection against these vaccine preventable diseases. Kag ibalik naton ang kumpiyansa sang bakuna ginahatag sa Department of Health kag sa health services sang aton mga health workers sa syudad sang Iloilo. Tandaan naton nga ang bakuna nga ginahatag sa aton layo sa peligro kag epektibo. Ginahandaan gid ni Mayor Jerry Treñas ang ini nga vaccination program. Target sang City Health Office nga kapin 90% sang kabataan sa syudad ang mabakunahan sa madali nga tinion. Ang vaccines naton for polio and rubella, importante na kaayo because we want the children to be safe. Nga bataon pa sila, no? Because kung magbalik naman yung polio kang rubella, budlay kaayo. Magluwa sa sining vaccination sang City Health Office, ang Iloilo City ang labing una nga syudad sa pungsod Pilipinas na nagbakal sang COVID-19 vaccine para sa mga Ilonggo. Iloilo City, magapatigayon sang vaccine simulation exercise. Preparado na ang COVID team sa pagahiwaton nga COVID-19 vaccine simulation exercise buwas umpisa alas 8 sa aga sa Central Philippine University Gymnasium. Ginabanta isa kagatos ka pumuluyo ang una nga mabakunahan gamit ang flu vaccine nga iga-assist sang 22 tanan ka mga medical staffs kag nurses sang City Health Office. Ginpahayag ni Jack Kunlo, spokesperson sa COVID team nga magaserbe nga dry run, buwas bilang pagpanghanda sa ginahitso nga operasyon sang vaccination sa tion mag-abot na ang AstraZeneca vaccine sa syudad. Tomorrow, ang aton nga simulation exercise para sa aton nga vaccination program, no? Kag ang COVID team preparado na para buwas
dry run ini siya, no? May mga possible nga mga i-adjust pa kita, i-improve pa kita after sang aton nga dry run. Kaya inigin man do ni Mayor Gerald Treñas para mapasiguro nga anytime kung saan man nga bulan maabot ang aton nga vaccine, preparado na ang aton nga syudad. And we will make sure nga every small challenges nga makita naton buwas sa aton sa immunization exercise, i-address na mo ni dayon, no? And amo ni ang mga panugod para nga mapakita naton sa aton nga mga pumuluyo sa syudad nga ang syudad ya preparado sa aton nga vaccination program, and ang aton nga syudad ginapahandaan gid, no, para nga ang aton nga syudad makita naton kag ang aton nga pumuluyo makita naton nga confident sila sa aton vaccination plan. Suportado sang alkalde ang ini nga lihok. Ginapasigurado man sang COVID team nga safe ang pagahiwaton nga vaccine simulation exercise bangod iga monitor ang mga mabakunahan. Una gid ang instruction ni Mayor Gerald Treñas, make sure nga buwas based sa aton nga vaccination plan ma-implement naton sa dry run pa lang, no? And kadua, gain pa siguro man ni Mayor Gerald Treñas sa aton nga ang tanan nga kinahanglanon sa vaccination naton nga program ipag-provide ini, kaga nagpasiguro si Mayor Gerald Treñas nga ang tanan nga mga pumuluyo naton nga mabakunahan sa aton nga vaccination plan tagaan sa nakakaigo nga ito pala igtulupangod, hindi lang kay after vaccine wala na, no? So ang pag-monitor ini sa ila before, during and after vaccination. Nahibaluan nga flu vaccine ang pagagamiton sa dry run. Targets ng City Health Office nga kapin sa 500 ka pumuluyo nga ginalakipan sa mga empleyado sang syudad, medical kag health personnel, mga opisyal sang barangay kag iban pa, sa 500 ka mga partisipante, isa kagatos gid lang ang aktual nga mabakunahan sang flu vaccine. As a matter of fact, we are already preparing for the actual immunization using the AstraZeneca vaccines, no? And ginaobra ko pa nga para mapangita gid sang lain-lain nga vaccines para available at different times ini nga vaccine para nga mapadasig kita tanan ma-revive na ang aton economy. Sa pagahiwaton nga simulation exercise, may pangabay si Kunlo sa mga pumuluyo. Tomorrow, ang aton nga target is 500 ka mga tawo, no, sa aton sa IMEX. So 500 ka tawo, and may ara kita kompleto na, no, halin sa transportation plan naton, traffic plan naton, hasta sa may camp management plan naton, and hasta sa aton nga after vaccination plan. So kompleto na ang aton nga COVID team, ang aton nga city government, and pangabay namon nga ang atong pumuluyo nga magsuporta kag maghatag sang pagpanghadi sa aton nga mga frontliners nga maging successful ini, although una pa lang ini, but ang aton obrahon sige-sige ini nga SIMEX until such time nga mag-abot ng aton nga vaccine para makita gid naton ang aktual nga pagtabo kung paano gina-injectionan o kung gina-vaccinate ang isa ka tawo. Kaya the same naman sa process, galing kay tiini siya flu vaccine ang gamiton naton. Tinutuyo sang vaccine simulation exercise nga mapasiguro ang kahandaan sang syudad sa actual vaccination kontra COVID-19 kag para pangapinan ang ikaayong lawas sa mga moderno nga banganihan ang mga frontliner. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.